Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Radyo. Action Radio Philippines Standard Time, las 5:03 sa liwat mayong hapon Bacolod, Negros Occidental. Suki naton sa Negros Oriental. Ang aton man nga mga kaaksyon tagpalamati sa dabok sa kadagatan Isla Sang Panay, probinsya sa Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, parts sang Palawan, parts sang Masbate. Sa kuto panabutan sa ato siri broadcast liwat kamo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo palatuntunan Action Report Afternoon Edition. Biyernes nga presentation, but ini ang numero sa kalendaryo, petsa 19. Sa Biyernes nga edisyon sa inyo siring nga palatuntura sa kinanda liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog nga man nga puwersa sa aton news team sa pagduro naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga report, mga balita nga inyo mabasahan sa pamantalaan lokal buwas. Una na din mabatian sa pagpangalagad diri sa inyo palatuntunan. Katimbang sa aton sini pagpangalagad tag sa kahapon, ang aton sini nga Patrol 1, Brabado Patrol. Liwat naman nga magalambiyong sa pilakabahin sa probinsya Tacloban sa Bacolod. Bantayan naman aton kag himulsuhan. Anano pa nga mga eventualities, why taman ginapangayo from where the action is. Action Zel Minardo magaresponder. Back to back sa aton nga piloto, Aksyon Ninyo Bugina. Obdama kita sa aton sining nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Nalmar Madera, back up diri sa aton nga IT expert, Sir Elray Dotilios. Transmitter sa Control Tower, Barangay Tarok, Siyudad Sang Bago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel Piñaran. Sa kinandan ang inyo siniragad tag sa kabiyernes Action Report Afternoon Edition sa kalan sa inyo regular anchorman John Diaz. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Opdirin nyo ako sa Rabilin 55 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan Action Report Afternoon Edition Biyernes nga presentation. Manayanayang lakas ang panahon karon nga hapon. Hindi naton malikawan gid ang pagulugalom sa pila ka porsyon sa aton probinsya sa mga banwa kag syudad. Ang pagtupa sa ginatawag nga tulo talithi hindi gid mapaiway sa gihapon. Ang abnormal nga lakas sang panahon dala gihapon sang localized thunderstorm kag southwest monsoon o kon ang ginatawag nila nga hangin habagat. Sa aton nga mga mangingisda extra lang nga paghalong. Kung mulumadlos ang hangin kag kung daw daludalag ko ang balod, kung makapaiway lang anay, mas maayo. Sa mga balay nga nag-i-star sa higad sang baybay sa panghigaron sa aton kasubaan,
Pag ulaligmat man ha, kay masi puwerte ang ulan sa bukid. Kung timingan mga taob ang baybay, basi magsinugatanay, resulta, baha. Ang mga balay nga naga-istar sa mga pulo-pilas, mga balay nga ara naga-istar sa idalom sang pangpang, ulo aligmat, basi may landslide. Si kuya ko Michael Miranda, pop up din ang ngalan niya diyo. Kuya Michael Miranda and family. Pop up din ang ngalan di sa akon nga Bulang Kristalo. Sila ni PO2 Salvacion ang mapisan nga driver patrol car sang police station number 2. Galambiyong sila. Pero ang ilang monitor ti why na sang iban, Action Radio kaagad. Ay, birthday. Why kita da? Ano ang mga bulo balita nga bantayan nyo, dugay-dugay? Report gikan sa ato sining nga mga patrol unit reporters. Bantayan ang update mga balita nga natipo reaction Ed de la Boso. Sa iya sini nga pagpangalagad dugay-dugay. Ang balita man sa New Government Center, dalon ni Action Artay Hupon. Pagproseso sang DSWD angot sa bulig financial sa mga estudyante o kon assistance to individual in crisis situation o kon tawag nila nga AICS. Magaumpisa na. Buwas nga adlaw. Ari pa kita masakit nga balita. Padayon kag maid-id nga ginaimbestigaran karon sa kapulisan sa Station Number 3 Women and Children's Protection Desk. Ining natabo sa isa ka 23 anyos nga dalaga. Isa ka sales agent. Masubo ang gindangatan siya ni. Kay kagabi bulakwit ni siya. Ginsagipit ni siya sa duwa ka mga persona nga alleged nagasakay sa motor. Pero I doubt kung motor ang ginasakyan siya ni. Matsako tricycle guro. Kaya kung motor pumalak ang bahay, ito di budlay. Alala mo man na ipton sa tunga ang babae. Kung single nga motor, siguro ba si tricycle bala. Ginsagipit nila ng babae. Ginkarga puwersa. Daw biktima ni siyang estilo nga pag-hold up. Pero worst, kaining babae nga 23 anyos na isa ka sales agent, uy, biktima sang sexual abuse o kon paglugos. May lang kuno kay nakabugtaw sa kainasang kagahon sa isa ka lugar nga do hindi amang gani mabalaan nga aras sa sulod sang balay, nakalumpat sa krus sa bintana, kaya nagahuragok, nga nagakatulog, ining mga sospetsado, kinapoy guro mga animal nila. Laging bulos-bulusan nila himulos niyang 23 anyos nga dalaga nga sales agent. Kinapoy ang mga animal. Baw kung mga kanikiti ang biktima, wala sila tawag nga presence of mind mo. Presence of mind kapati mo yung nagadalang-dalang paminsaron to sa babae kung paano yung masalbar ang iya kagalingon. Nakalumpat sa simentana nga nagkakatulog ining mga persona nga nagbulakwit ka naghimulos sa iya. Bo mga animal, padakpan ni namin ining ipalutgot sa kanding ilakwan mong ay ka mga animal di gani ipakagat sa antik blang subay para madudla di mga animal ni. Baw kung may mga aksido abi sa tupad to sa nakakatulog ng mga rapist to na nakita abi sa babae, baw nami basyahan ang ilatubangan para magkaladudla ning mga animal. Isubong ginmando na ni Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir kay Police Captain Armelin Vargas ang hepe sang Station Number 3 nga usisaon nini sa matulid dakpon kag pasakaan kaso ining mga animales nga mga rapist.
Maging bulos-bulosan himulos sining 23 anyos nga sales agent diri sa syudad sang Bacolod. Pero ang insidente hindi sa kay balo kon sakop pa sang Bacolod o kon wa na sang Bacolod. Kay kagahon ni siya nakalumpat sa nakatsansa ka nakapagita idiya ka makalumpat sa bintana mo sa isa ka balay kuno nga ang mga persona nagahurago ka nagalalaway sa tulog. Sa kakulbate wala kabalo ang babae kung anong himuon niya basta iya lang niya nga maka-eskapo lang sa mga rapist ni mga animal. Amin ito hugon sang kabilya ang ilang atubangan bla. Di gani palutgot skanding mga animal nga mga tao ni. Pura sulay pura gaba pura sok pura hiwit. Ano yung mga bulo balita dalag ko sa mga pamantalaan na nasyonal naton? Oy, good news kito nag-isa ang dalag ko nga mga supermarket di sa pungsod sang Pilipinas tungod sining kontrobersyal bala nga saka sang pagtimbuok golpe sang kalamay bala nga nagalabot na tag 90 hasta tag 110 ang kilo. Ti karon lang nga hapon, karon lang adlaw ginahugpungan sang mga tag-iya sang dalagko nga mga supermarket, Robinson Supermarket, SM Supermarket, Pure Gold Supermarket, kag S&R Membership Shopping. Kinkasugtan nila nga panubuan ang bilis sa kalamay halin sa 90 top 110 ang kada kilo himuon sining dalagko nga mga supermarket nga 70 pesos na. Himuon na nga 70 pesos kada kilo ang kalamay halin sa 90 top 110. Sa amo ni nga mga supermarket Robinson, SM, Pure Gold Supermarket kag S&R Membership Shopping. Amo ni ang mga dalagko nga mga supermarket nga magapanubo sang ila baligya ka kalamay sa 70 pesos. Pauna-una lang bakal. Amo na ang good news karon nga adlaw. Tiga pasalamat kita nga aton nga presidente. Ga pasalamat ang aton presidente sa sining pag-isa sang dalagko nga mga supermarket. Ngati hindi lang negosyo kaginansya, kundi kinatan-aman nila ang sitwasyon sang aton nga pungsod Pilipinas kon kalamay apagambalan. Kati hindi naging man mapunggan ang gobyerno ta ma-import gid sang pilas 150 tinuladas na kalamay. Kati aminadong gobyerno ta kulang imong ta kalamay mo puro ini mga sindikato nga mga smuggler sa kalamay preparar kamo para ganar kay subong ginamat-amat na kamo monitor kag pang-raid sa aton nga mga otoridad. Ni mga hording blane, ni mga negosyante, hindi ba kay tanan wata ka generalize may mga negosyante nga oportunista, bantay luta blaw. Pagtanaw nila nga daw demand ang ina nga produkto, ina nga baligya, panaguon na nila na. Pag-ibulandak sa katapusan, ay oo. Muna mga negosyante ng oportunista nga nami igoon kilat ko mangilat dugangan man sa mga buaya man nara sa Bureau of Custom kasi bugin na po sisa sa aton sining Malacanang ni Presidente Bongbong Marcos ang mga sindikato nara panabilin sa Bureau of Custom mga smuggler bla may angot sa smuggling sa mga smuggler nga ara gobra sa Bureau of Custom
ginausista sa mo sa Malacanang kung sino ini mga persona nga nagaobra sa Bureau of Custom nga konektado sa mga smuggler, labi na gid sining kontrobersyal nga kalamay. Ani pang tumpukan kaga bubuan kalamay kaga padapuan subay bla. Ang rakit siya sa Bureau of Custom hindi mo gid madula. Ang mga pulo pa sa Borno hindi mo gid madula sa gobyerno, ara ginaya. Kaya kung duna niya sa tawo, mga mahilig magpulo pa sa Borno, magabaton sang under the table, himuon gila nila. Damo pa na nabilin. Nga kapungko to sa una si Presidente Digong na buhin-buhinan ng mga sungayan. Yamo nang nami bubuan kalamay kag patabuan sang kwan, patapuan sang subay para makaladudla mga animal. Sa pinakabahin ti ang aton diri ang mga planter sa probinsya sa Negros Occidental, ang aton nga mga opisyal sa probinsya sa Negros Occidental nagpakig-angot gid kag nagmeet gid sa kay Presidente Bongbong Marcos. Ang mga kilala nga mga sugar planters naton dibla sa probinsya, kati ang probinsya sa Negros Occidental, isa sa mga probinsya sa bilog nga pungso sa Pilipinas. Akong tubo kakalamay pangabalan, nagapanguna ang probinsya sa Negros Occidental. Damo diya mga sindiro, kag damo kati diya senda, mga duta nga daw halos kalabanan sa tanom niya tubo. Oh. Di nag-isa sila Ining mga sindikato manda sa SRA ho. Amuning dapat papaso ni Presidente Bongbong Marcos pang-islan na sila, kaya nga matumato na sila, huwag sila ka-respitar sa Presidente, lipat sila nga concurrent sekretaryo ang aton nga Presidente sa Department of Agriculture, ay matumato sa tanaya ka request nga mag-import 300 toneladas kakalamay, huwag ka-respeto kaya ang ilaya kagalingon ang ginatanaw kung paano tukob. Ay ho, paghalali na kamuda, mahuyak kamos people. Ka mga lampingasan sa inyo, pura lang sa mayo ha. Kaya man taga-generalize da, may mga empleyado sa SRA na mga mayo ya, mapisan. Ang ginatanaw yung serbisyo sa tawo, hindi kaya ang ginatanaw bulsa nila. I mean, interest nila, interest sa pumuluyo kalabanan. O, pero may ara diya pila ka mampilyado sa SRA nga baw malabuaya man. Agalingon lang nila ang ilagi na lantaw. Puwerte nga mga bilidad. Ari pagit ang bad news naman ho. Dason si Mana ba ginkuan lang kita, ginlingaw lang kita sa pagnubo sa mga nagapanguna nga mga produkto sa petrolyo. Uy, sa Martes ko may report, masaka naman siya, ay animal. Sabi ko, manubo lang manubo, tapusan sa Lunes or Martes. Dason si Mana, masaka naman. 2 ka pisos ang saka sang kwan, sang diesel. Ay daw ininto aw kung si action price sa langga pa intuling di government aw daw pila man to ka Martes sa susod nga siya pagnubo sang mga petrol products ta sa Martes mabalos masaka naman ay daw di mayo ni daw ginainto lang tao. Ang tawon tara sa Martes pero sigurado ang diesel do 2 piso isa kaya but sa gasolina kung pila, sa kerosene kung pila. Amo na mga dulod-dalag ko nga mga balita sa nasyonal. Bao si P.O.T. Salvacion no. Alag sa dalom no sang Amon Station no. Alag nga mansyon mo.
Kape, butong, kag ibos ang ginabiraya ho. Ba, perti. Mayo ang imo dira nga live Sir Salvacion Sige, check na rin ato sila nga Patrol 1 Grabado, Patrol, kamusta ang sa Action Cell? Oy, away karon Action Night Patrol ha? Hasta lang kita guro kay Doc Ramil Oy nga program. After siya na ma-sign off ang Action Radio Way ta Action Night Patrol ha? Hasta sa Sabado. Balo naman ka mo. Ma-unwind kadali ang Action Radio Family Hindi na ko maglipod sa inyo. Paburakay kami That's it. No, that's it. Di ang tanan sa mundo sa mundo. Busy na busy si Action James bago nakabot. Nagpamalaklon sa mga kinanglanon niya paburakay. Ay, puwerte. Nabakagi sa short na may bulak-bulak. Ay, oo. Ting isa niyo, puwerte ang preparasyon siya si Action Zel Minardo. Nagbakal gisa sang mas taas-taas or mas nubo-nubo sa above the knee. Ang yan nga attire niya preparado na niya. Perde pa rin kana pro. Action Cell, may hapon? Action Eric, mayong hapon. Oy, kanami sa imo nga tingaw sa mundo ka. Daw hindi kahago. Oo, dapat energetic karon. Daw hindi kahago nga daw kondisyon kagid. Oo, Wow. Kondisyon na yan. Iya mo na ng tirada, kita lang always kondisyon. Oo. Hindi ka magpulaw, perme, kay kaguba ang imong vital statistics. No, vital. Oo, ang imong figura, kaguba kung nagapulaw ka. Hindi ka na magpulaw-pulaw, abi, para nga mamintinar mong imong vital statistics. Sila nga vital statistics, man. Pila? 24, 34, 24? Ba, lulingod lang sa Diretso ba? sa ulo-ulo ka berba. Amak mo 24, 34, 24, bao. Sabi? Daw habyog hawak ka balikawang si Rizal Lacson ba? Sana all ba? Ba, sana all. Siyempre, parado ka na sa attire mo? Oo, Oh, Pero pero- ninyo, gani, nakailis na yun. Nakailis na siya? Nakabulak-bulak na sa nga. Wow, Oo. pwerte Pero si may action ilis pa ninyo, rin nakaroon, ano? Oo, Oh, may ati ilis si pa rin. Sir El Rey, preparado na din sa iyang isoksok ko Oo, Sayang Oo. lang profile Si picture Sir na El naka- Rey. Nakaraiba, no? Oh, si Sir Bernie Villacanas. Oo. Preparado na si Colpegin, si Action James. Wow. Preparado na siya, nagpamalaklon gid siya. Anong gan bakal may bulak-bulak? May na bulak-bulak nga short short. Dataga Hawaii ni Sagle. Amo na tang tirada. Taga Hawaii na gali mga turista ne. Nalaban. Nang taon tabi ka na ako. Ang boss pa ni boss. Magligo. Boss pa magligo. Buwas na maligo kay buwas pa takabot to. Kasi bantayan yung gito karon kay mas maglumpat. Ang mga taga Boracay to wala to sa maglantaw sa mga taga Action Radio. Pwede. Grabe nga, ano ba? Hindi, tanin din lang magulan. Hindi sa Boracay way kuno to yung ulan Oo, sa Bacolod, daan sige ang ulan di Gani man. Pero sa bangyatin naguntat naman ang ulan. Oo. Kung hapon aksyonerik ka matamat naman sanag ang kalangitan. Bawti mayo Pero gid. wala matamat sanas ang agaloob, no? Pero kahit subong matamat ang zero niya kaya na naman oras, naman nag 5:30 naman dugay-dugay sa aksyonerik. Kaya Gani. nakasubong sa trapiko, bukitan ta subong slow to moderate na action direct, no? Ini ang lakat sa nga trapiko subong nga hapon. Kagati, oo, ang makita nato na diri no sa kasari nga mga sasakyan man, private and public vehicles sini no, ang mga kauturan ta nagahingagaw man pauli sini sa ilang ang mga panimalay. Oo. Kagati subong ang mga iban nga ano da temprano pa nagpanira no mga establishments diri sa may dalan sa Lacson Action Eric. Ay, no, nga, kagati. Ang iban, ang buti ni basta mga ano ni sila ano na ganito, mga sabat, baliban. O kung mapaburakay man sila, ano ba? Paboracay ba sila guro? Sabi ko, kita lang din ka sako-sako, nahibos man sila, oh. Gani. Basta nga agaw sila ko sa last trip Oo, kita ni karon sa Roro, kung nagamon Gani. kita ni karon sa Roro. Oo.
nami gali kong manog paburakay na kayo duga-dula ako ubo. Dula ubo mo. Dula ang ubo. Ginabaro ko. Sa bundo na gano'n na nag-okay-okay na. Ate, butchilingon excited pang ubo ko ro niya, madula talaga excited ko. Excited ang ubo. Oo. Laban. Bye-bye sa inyo. See you next week. Amo. O dyan, ang NGC, kamusta ang NGC? Tatong kuano, ilang nga Ram Festival, kamusta? Abis kanya ga ulan-ulan aksyonerik yang sa NGC damo gyapon sang tawo. Okay. No, ang dito nga area kanina sa pag-checkar mo namon dito aksyonerik, no. May mga ang kisko ya pero may kay buwas ni ang highlights nila na 20 aksyonerik. So may mga dalagpuan nga mga banda ang mag-abot no kan mga artist na national artist. Amo nang ulat-ulat sa mga kauturan nato ng aksyonerik. So ang ila sinibuas nga music festival gid ang highlights ni dira sa may new government center no kagina gani mga friends from media tanga upod man. Oo. Sa hinagaray na ko padiin sila ko no buwas sa pisto dito kamo sa NGC kay highlights. NGC kamo kay sa Boracay lang kami ya. Sa Boracay lang kami. Kan pwede ka mo pa Boracay kami karon. Amo. Bahala ka mo do. Ayo. Sana all na lang. Oo. Pero sa mga aksyonerik, dari sa may dalan na San Juan. Yes, dalan San Juan aksyonerik na makita naton. Nga daw medyo na diyaw. Normal na ang lakat sa trapiko dari aksyonerik. Kunti ang mga pahigaron siniya daw kanami tanawon no kay da na maintain na malanggit ang katinlo dari aksyonerik no kaga party man dira sa may central market balan na yon aksyonerik no so makita naton nga mga higad-higad dira kung sa nagliligad daw nagalapta na ang mga basura subonti nagamatamat naman hipid sina no kagati kooperasyon ng Japon sa aton nga mga kauturan no ang magani ni aksyonerik ko ang sagbot isulod sa bulsa. Kung hindi pa sunod sa bulsa, tonla. Usapa. Ay, usapa, ganun. Usapa. Usapa. No, pareho man sa mga upos-upos nila kang sigarilyo, isulod sa bulsa, pero dapat taksyon gidanay. Base karang kasiga, pa kang isulod paso ka. Amo. No, so, dari sa may central market, no, aksyonerik, aman ang sitwasyon adri, no, naga-okay na kay ang nakadiri sa trapiko na hindi lang gid amo na kagutok kay din saway ni ang mga naga-parking no nga ang naga-illegal parking yung sinimula sa mga hindi dapat ang parkingan so mayo man no kay nagasunod na sila subong pero may ara gid nga pagkatalikod sang kapulisan kay sang bitaw ara naman sila no pasaway naman pero sige lang matamat lang aksyonerik no ining mga daw medyo nagdamo-damo naman gani at sa may mga sidewalk vendors ni amula ni ang problema galing kay nagakitid no ang sa diri pasalamat kay ang sa may dalan sining sa may dalan Gatuslaw diri ka San Juan aksyonerik nag-okay na no kay nagligay saway sinisang police station 1 no nga medyo mapaygadigad sila. Pero ini ang sa sidewalk gid diri sa may central market nga ni aksyonerik na nagamat-amat naman sila damo nagaplastar diri mga nagabaligya sang ara may mga ukay-ukay may ara nga nagahanger sini pero mga bag-o siya nga bayo aksyonerik no so amo na ang dumakaigo ng giguro ang duwa ka tawo maglabay sini no kanang isa ka tawo si dapat amo naman ang ilang nga talupang don diri aksyonerik no amo nang hambata kung magsinambunot kung makuhaan kada mapikpaket ang imo nga cellphone or kahita hindi ka kabatsyag kay tungod nga nagaginuto ka kamo sa dalan kay ang alagyan no laban na sang baligyaan aksyonerik no so amo na diri ang sitwasyon subong sa may central market kasi dito sa may circumferential road dira kadtuan siningan aksyonerik no sa dira nga pag-checkar man no may ang lakat sa trapiko is slow to moderate sa gihapon kay ang mga dalagkuan yung mga salakyan no dira sa gihapon sini agi kagti padayon pa man ang road construction sa mga dalanon diri sa may syudad sa Bacolod sa nalain-lain nga mga areas sa subong man ni ang mga drainages aksyonerik no kaga so far
di subong nga hapon action Eric sa aton nga pag-obserbar kag pagpatrolya wala sa mga dalagkugid nga mga hitabo nga nagluntad diri sa may syudad sa Bacolod kag sa aton nga mga tagpalamati sa aton nga mga kauturan maghalong gid ang tanan ng mga estudyante nga halin sa eskwelahan no kung buhi na puli na labi lagi na mga minors balaction Eric no so hindi na sige pakalagaw-lagaw kay kabudlay sa nga tempo action Eric na so dapat diretso gid puli sa inyo nga mga puluyan. Importante puli gid di na magapit-hapit. Oo. Ano subo sila? School home mula na. Ano importante da. Amugid no kay ang ilang mga ginikanan gahulat sa ilang panimalay sini action Eric. Action Eric ang ang latest subong sitwasyon diri sa may syudad sang Bacolod no in general sa matawhay kag malinong pasubong nga hapon. Observation report nga gikan sa patrol ini si Action Zil Minardo una sa balita una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Salamat gid Action Zel Minardo sa imo sa nga report sitwasyon sa syudad sang Bacolod kun trapiko ang pagahambalan. Pagbalik naton report na gikan sa to sining mga patrol unit reporters pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingkalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapusang PNP kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan.
Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, no? Hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunod mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibalo. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto,
Action Reports First Portion, Action Balita Morning Edition, Action Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Action Balita Banat Bulig nga taga Syudad San Bacolod. May tubtub lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Action Radio Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Action Radio Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Action Radio Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langko. Mga kasaysayan sa santupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Action Radio! Sa maulangon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1. Search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kag iban pagyid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2. Secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent. Mabalik diri sa ato pagpanagad. Action Report Afternoon Edition. Biyernes ka presentation. Kung hindi ka rumay ngagaw, basi may mga development ining kaso bala sang alleged abduction, alleged rape, kay subong ang investigasyon sa WCPD headquarters, nagapadayon with Lieutenant Arlene Turandon, ang chief sa WCPD sa BCPO. At the same time, naga-investigar man ang atong police sa station number 3 led by Police Captain Armelin Vargas. Pero ang full sila karon nga detalye kag latest development update mabatian karon sa programa ni Action Marlon Hinebaya sa Action Firing Line. Ara ni Action na idinaboso na hoto na report niya. Mga balita kalatipon karon nga hapon. Action Eden may hapon please screen. Action Eric, napasakaan na sang kaso ang isa ka lalaki matapos nagpangawat sang tatlo iya ka cellphone.
aga sa Agosto 18 dira sa may Carnival area sa Barangay 4 sa siyudad sa Cabancalan. Ang biktima ginkilala kay Elena Herona, 63 anyos, kag residente sa Sitio Bagakay, Barangay Daan Banwa sa among siyudad. Samtang ang suspectado amo naman si Alfred Laurita, 20 anyos, kag residente sa Barangay 6 tanan sa among siyudad. Sino kay Lieutenant Colonel Raymond Cruz sa Hepe sa Cabancalan PNP, nagakatulog aksyon na Eric ini ang biktima ila singling nga daw hayo-hayo ba o contemporary shelter dira sa may Carnival. Sa ang ginalgar sulod ni Laurita, naging kuha ang iya sininga sling bag na may unod cellphone kag kwarta. Rason nga pero sa madasig na pagresponde sa kapulisan sa Cabancalan, gilayon na sumay action Eric nga may nakabo nga baligyaanay sa cellphone kag nanugid man mismo ang nagbakal nga daw ti makaduluda kay may brand man nga cellphone, wala sikat man nga brand, pero 500 pesos lang ang iyang bakal sa nasambyat nga cellphone. So, na-recover ka sa Eric ang isang cellphone, samtang ang duha ginapamangkot pa kag ginapangita pa sa kapulisan. Pero ining si Laurita ang giningagaw man pasakaan sang kaso subong adlaw kag tubtob karon detenido sa custodial facility sa Cabancalan PNP. Balitalin sa Nokbo ang ka-action ni Action Idinaboso. Una sa Brito ng Action sa Bacolod, Action Radyo. Ayos, salamat kinaksyon Ed na boso gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Mayong hapon lang nila kang mayroon nga pag-monitora sa kay migo ko Lowe Di Paula and family kag sa mga dungganon boys da mayong hapon kita. Ang Babes Mingustan Bangga Julia Valladolid monitor gi si Jane Hisolgon at classmate ko nga si Romel Pagsobiron. Ay, puerti. Si Madam Rafi Livran, araman. May hapon nila kay Madam Rafi Livran kag kay Madam classmate Rona Rihida Traba. Monitor gi. Sa Luanta Report, gikan sa New Government Center. Mga balita update gikan kay Action Art ay hupon. Parte sining kayuhan nga ibulig sa DSWD. Action Art, line number 3 mayong hapon. Buwas na nga adlaw. Very good. Buwas na nga adlaw ang atobla. Basi nalipat ka magdala. Sa ano man? Sang atong barahay. Ara na. Ara na. Isa ka dosina ni kaniyo. Araw-araw kay mo yan. Oo, tingin mo, basi gusto ni dama mampang, hindi, ara na. Correct. Pero ang balita, Action Eric, buwas nga adlaw na ang pag-umpisa sa evaluation kag assessment sa DSWD. Agot ini, Action Eric, sa natalana pa lang na pag-implementar sa sining program sa DSWD bilang bulig financial, especially sa mga estudyante, no? Sa family actually ang tagan diri sa mga estudyante nga makabig sa italom kwalipikado sa assistance to individual in crisis situation o kung tawag nga AIX nga programa sa DSWD sa dingin natalana diri nga hatagan sa nagakaigo nga support sa gobyerno national paagi sa DSWD ang ma-qualified nga mga sektor, especially sa mga estudyante nga amo ni ang nalakip sa listahan sa DSWD sa diin ginalakipan ini sa mga working students, abandoned children, kabataan sa OFW, abused children, mga kabataan sa nga may ginikanan nga may HIV, mga orphan children, kag iban pa dira Action Eric nga mga gina pahamtang nga guidelines na ginset sa DSWD sa dingin ang maximum na pwede maakomodar sa nga mga talatapan 3 ka mga estudyante sa tagsa ka pamilya yadi gini para sa mga
estudyante kag sa mga parents. Actually, matabo sini kon elementary students, hatagan ni sila sang tag 1,000 pesos each ang estudyante. So kung may estudyante ka sa elementary nga tatlo, 3,000 ang mabaton sang pamilya. Pero kung ara naman sa high school, may 2,000 kag 3,000 naman sa bahin sang college. Again, ang maximum na pwede ma-offer sa DSWD ara lamang sa tag tatlo, no, every families. Now, sunod rin kay Tiro nga tagpamuno sa DSSD. Actually, why sila diya sa ilas nga talatapan? Bali ma-assist lang sila kay DSWD tanag tari ang mapatidayon sang assessment at evaluation. Now, dira sa 4th floor sang Ayala Mall, umpisa las 9 buwas sa patidayon ng program. And then, ang application actually pwede ka via online. May arat na laging pagwa ang DSWD or mismo dito kadto kamo buwas kung para sa inyo na pagkagan nyo, kwalipikado kamo sa siningihatag sa gobyerno nga bulig pinansyal. Sa bilog na Metro Bacolod, base sa datos siya sa taga-talatapan sa DSSD, ang estimate rin ni Tiro more or less mga 20,000 ka mga estudyante ang mahimo avail sining program, pero depende na kung pila diri ang i-qualify sa DSWD. Yari ang palayag ni Ma'am Pasita Tero ang tagpamuno sa DSSD Bacolod. This is educational assistance, no, sir, iya ka DSWD through ginatawag namon nga AX or Aid to Individuals in Crisis Situation. So, isa ini sa mga mode of assistance natin sa AX, amoning educational assistance. Ang possible na mag-apply. Sa palayag ni Ma'am Pasita Tero, ibubo sa nakaroon sa action na firing line para maintindihan isang public lang po yung nangyasining minsay kag panawagan sa mga parents nga mga bakulodlon nga mahimo maka-avail sa program. No, again, DSWD ang may uyat sa nga programa diri sa province at region nga ginaporstro sa ila paagiman sa DSWD sa national. Balitagigan sa Bacolod City Hall, Aksyon Artayhukon una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Salamat kit Action Art tayo puntuga sa detalye karababatian sa pagpangalagad sa Action Firing Line ni Action Marlon Hinovea. Balik kita pagkatapos lang sa ito sila importante dugang pa nga mga pahibalo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19.
Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gid man ni ang napatay ni kiti kadamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyot binaluhan ay tiro sa mga katapusang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte hard nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat.
Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibalo. Dakop ka, daog ka, Roleta promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Sana all, sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa Iyo para tuntunan Action Report Afternoon Edition. Biyernes ka presentation, liwat ini magatakop. Balik ini buwas Sabado. So, rigid sa aton nga mga listener nga nagapamati sa ato sa nga Facebook Live, ha? Ay nyo greetings, huwag kong makomodar kay Bao. Pulo pinot kita nga akong oras. Mabawi lang ko dasun. Hindi lang ka mo magsunggod, ha? Opo diri sa aton nga mga patrola, unit reporters in action nga nagpalagad karon nga hapon. Action Zel Minardo. Back to back sa ato nga piloto, Action Nino Bugina. Action Art Tayupon. Action Eden Aboso. O diri sa atong technical partner sa Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Madera. Back up diri sa atong nga IT expert Sir Elray Dotilios. Dito naman sa Transmitter Control Tower, Barangay Tarong Ciudad Sangbago, si Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñalan. Sa alan sa inyong regular anchorman sa siringa para tutunan Aksyon, John Diaz. Talos lang kita diri temporaryo. Basta Biyernes kag Sabado sa sini nga palatuntunan. Standby na sa masulog programa Action Balita Evening Edition o pod kay Action Andy Pensor Lisay kag magasunod man ang Action Firing Line ni Action Marlon Hinebaya. More news, more information. Ako naman sa Action Eric Magbarwa nagasalig. Salamat gid sa inyo sini nga papamati. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio! Aksyon Radio!